makita ko nga mga puno. Kaga lain man nga makita ko nga mga sapat. Nakakita ko sa mga tao nga nagakamping. Makahuluya man nga ihambal pero nagpanguha ko sang bayo sang isa sa ila grupo. Ano? Ote, ano ang ginsuksok niya? May ginasuksok man siya sang ginkuha kong ara sa sunod sang iya nga bag. Ote, paano ka nakapakambyo sang kwarta? Samtang ginahulat ko nga makatulog sila, nabataan kong ila ginahambalan. May ginilambit ang isa sa ila nga pawn shop. Sunod sa iya, ginprenday ako nung iya nga alahas. Kaga nagbakal sa regalo sa nobya niya. Kagintandaan kong amo nga pawn shop. Pagkatapos, amo pagkuha ko sa mga bayo. Kag amo atong panugod nga nakigsimpo na ako sa mga tao. Naging kasubog naman nila ang itsura ko. Kag naging tao naman ako. Ang mga pakpak mo ya, pareho man bala sa ilan ni tatay nga mapilo? O kung madula, kung makaabot ka diri sa kalibutan nga ini? Mapiod siya. Gusto mo nga makita? Pwede? Madali lang ha. Matindog ako. Kag ipakita ko sa imong akong pakpak. Wow! Katahom! Ay, katahom tulukon sa iya mga pakpak. Hindi ini ordinaryo lang. Nagapamatuod lang nga isagid siya kadugong mahal. Ay, maluhod ako sa iya tubang. Oy, hindi. Hindi pagbuhata ina lira. Ay, sorry mahal nga prinsipe. Apang na Star Trek ako eh. Kagusto ko lang nga maghatag sang respeto. Mas maayo pa siguro kung hindi ko na lang pa ipakita liwat sa imo nga akong mga pakpak. Kung magsubong ka man lang sila. Ay, wow! Kung ano kaabtik kagin pagwa niyang iya mga pakpak, amo man sina kaabtik ang pagtago niya. Ay, hindi gid mahibalan nga may pakpak ano? Siling ni tatay, hindi ko no ina makita sa x-ray. Oo. Kaya kung makita ini kundi madugay na ako nga na booking. Kung sa bagay. Ikaw, anong istorya sa kabuhi mo? Diin, diri kung sa aton. Diri kag sa aton. Didto sa aton. Nangin masubo ang kabuhi ko didto. Kag suguran ko sa paghalin sang akon amay sa aton kalibutan. Tugtog nga nakabalik siya sa aton. Kagindala ako diri. Kung sa bagay, matuod ang kinasili sa amay mo. Mabudlayan ka nga makikita sa mapamana mo dito. Inabilagid ko na mo silang istorya sang kabuhi sang idoy mo. Bisan ano ka mo kang manggaranon, kag influensyado. Nagalantaw gid sang maayo kag husto nga kabuhi ang taga-aton. Isa pa, si tatay na lang ang ginikanan ko. Hindi man ako gusto nga bayaan pa niya dito eh. Bisan pa nga mabuot ang akong tiya. Amo man sila ni lola kag lolo. Kag ginapakita man siguro sang imo amay kung ano kaniya kapalangga. Para ako nang sala sang iluy mo. Para maprotektahan ka. Abi mo, mapalaron ka. Tungod, hindi lang isa ka kabagay nga malahalon. Tungod kinahanglan ka, hindi tungod palangga ka. Ate,
Ano naman ang istorya sang kabuhi mo din sa kalibutan sang mga tao? May hinubyo ka na ba na dire? Wala. Ha? Kuna mo, anong ginapatungdan mo sa imo mga tinion? Ang akon tattoo shop. Ang akon pamilya kag mga abyan lang ang ginapatungdan ko sang akon tion. Dason, ginabuligan ko si Mama Doris nga advokasya. Kag ina, amo ang farming. Paano ang abilidad mo sa mga potions? Once a year, nagasaka ako sa isa kabalaan nga bukid. Nagakuha ako dito sa mga kinahanglanon ko. Ang iban, ginatanom ko. Wala pa man nadula ang magic ko sa mga tanom Gani, wala ako nagkakaubusan sang stocks. Saan mo ina ginabuhat? Kung may tiyempo lang. Hindi may nang karir ko Daw kalingawan ko lang ini. Love potion, may hara ka? Jesus kadamo no. Ba? Oo, lain-lain pa nga klase. Depende kung ano mong gusto ang gina-target mo. Nagamit mo na ba na ina? Abot ko silingon, may ginatagan ka na? Wala. Ginahimo ko lang ina para pang-emerhensya lang. Kung wala mo ginagamit o kung ginapagamit, nga nagahimo ka? Sa nasiling ko na, kalingawan ko lang. Kag may best na daw gusto mo nga tilawan ang tanan niyo pwede, hindi bala? Kung sa bagay, kay kung ginagamit mo na ina, matingala naman siguro ako. Nga naman. Tungkol hindi ang tipo mo ang kinahanglan pa nga magpanglumay. Matuod ina. So, ginasiling mo nga matahom ako? Nakaibalo ka naman sina. Thanks Pero, ang bayan sa kabuhi ko, nagsira na ina, bisan supak sa buot ko. Kag tubtub subong, hindi pa niya feel nga magbukas liwat. Amog sina kasakit? Tagaduta bala? Hindi. Taga-aton? Oo. Amo bala? Madugay na ato Pero, at least ikaw, baton mo na nga wala ka na sambalikan. Bisan hindi mo pasala. Ako tubtub subong. May batsyagon gihapon ako nga sakit. Bisan pa nga madugay na ato katama. Pero, mas masakit ang sakon Nga man. Tungkol kay bala ko nga mahal ko gid siya. Apang, hindi ko siya madumduman. Bisan ang nawong niya, hindi ko na madumduman. Kung magbalik man ako sa kalibutan naton, kung madumduman ko gid man siya, daw ano ayan kasakit nga nakita ko matuod, apang, hindi ko naman gali siya maangkon. Apang manginhari ka. Ano? Mabusar ako? Sigurado ako, may ginareserba kita ako ng bayos sa tanan kation. Hindi mo man siya mabasol. Kay wala man sila nagdayo na isang imo iloy Kay kinahanglan niya nga tungdan ang iya obligasyon sa ginharian naton. Kag gina-expect lang niya nga amo ka man dapat. Amo ka man sinaka-committed sa ginharian. Kaya hindi man ako magkurang kung serbisyo mo lang ang kinahanglan nila sa akon. Pero inang pati ang pakaslan ko, pahilabdan pa nila. Hindi nila mahimo. O galing wala naman nila Kay ari na ako dire. Pero, mabalik ka? Babalik ako. Gusto ko na nga pagitahon ng babae nga ginpakamahal ko. Gusto ko na mahibalaan kung ano na natabo sa iya. Kagtunan ko kung anong mahimo ko nga paagi. Kung itulod naman ako sang akon amay sa arranged marriage.
Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user